Masami nagapamangkota sa mga lagawan sa mga explorers kag travelers kung nga aayhan nagalagaw sila. Wala sila bala nagakakapoy? Ano ang mayara sa paglagaw? Nagkalain-lain man nga mga lugar ang ila trip nga katuan, isa sa mga pareho sa ilamong tinutuyo nga makakuha sang kalinungan kag oras sa kaugalingon kung sa rin wala sang gahod, wala sang problema, wala sang stress. Makarelate gid subong nga aga sa aton bisita ang mga kapuso ta nga mahiligon nga mag-explore. Okay lang ay di ta hilig ang hilig nila, ang importante ang ilang mga nakantuan magpakigbahin nila kag maeksperiensyahan taman. Isa na naman ka-explorer ang magadala sa aton subong nga aga sa nagkalain-lain nga sceneries diri sa Region 6. Sigurado nga ma-feel nyo gid ang ambience ang dagat, bukid, busay, kag kanamit sa mga pagkaon nga ipakita sa aton ni Vera Villagoniza sang Guimaras, Iloilo. Maayong aga, Vera. Excited na kami nga mag-explore subong nga aga kaupod ka. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Ma'am Kate, and thank you gid sa pag-invite sa akon diri sa GMA Regional TV Early Edition. It's such an honor for me. What keeps you busy these days, Vera? Ano gid ang trabaho mo? Isa ako mang AutoCAD operator diri sa Planning Department ng Guimaras State University. Bali, obra plans and about constructions. Ang pag-explore sa mga beaches, bukid, mga waterfalls, kag sa iban pa nga matahom nga mga lugar, saan umugid ini nahiligan? Nag-start ni actually, ma'am, sing 2016, sing first ko nagsaka sa Mount Nakulak. Kay daw, dito ginagupisa ang tanan la mamaw. Kag daw, dito ko ginaskita self nga dudara ko happy. Kag after that, sing nagsigi-sige na gid sing nag-graduate ko sa college kay may time na sa paglagaw-lagaw kag hindi na busy. Tungod taga Guimaras ka, una tangalagawan bi ang mga white sand beaches dira. Ano-ano nang mga nakadtuan mga beaches sa inyong lugar, and what's one thing you like the most sa kada isa sa ila? I've been in Taklong Islands, ma'am, Sinigora Beach, and also sa Tahi Beach sa Gising. Tapos, naka-Raymond Beaches, tapos Alubihod Cove. Amo man ang sa mga sikat nga beach sa may Guimaras, bangod sa ila nga crystal clear water. Ina-recommend ko man ang Pasita Beach, Rumagangrang Beach, kag ang bali ang Laktawan Beach na namian gid ko sa tatlo nga na kay good for camping. Kag kay wala gid sa iya ba ma'am sing mga rooms and all, kag mabalon kag gid dapat tent para dira kag do nami gid mag-unwind da and chill. I've been in Taklong Island. Ang Taklong Island, ma'am, nami siya kay Marine Sanctuary siya. Protected area siya kag nami siya mag-island hopping. So, ang Sinugura Beach, nami man siya for snorkeling. Gina-recommend ko ang Laktawan Beach. Bali, open siya for campers. Then, ang Rumagangrang, ara siya sa may Kabalagnan. Tani makalagaw man kami dira soon ha. Sa ilo na kita, Vera, sa waterfalls being nga nakadtuan mo na diri sa Region 6. Top 5 being a favorite mo, gid? First ko nga namian nga falls is Tigmalmos Falls. Located siya Barangay Tuno, Tibiao, Antique. Nami gid siya, ma'am, tungod sa iya nga trail. It takes 15 hours para makalabot dito. Kag ang na-amaze ko to kay may mga rappelling, river crossing. Ang ikaduwa ko nga namian is ang Libog Falls. Ara siya sa Antique man. Along the trail siya sing Madyaas. Third ko is ang Banugon Falls sa Dalihi sa may Miagao, Iloilo. May mga rappelling man siya, may mga lubid-lubid niya sa kaon. And fourth, ang Nasadhan Falls sa Igbaras, Iloilo. Nami siya for beginners. Kay ara lang siya sa, lapit lang siya gawa sa dalan. Nami sing view and nami man siya for camp. Ang fifth ko, ma'am, is especially ang Sadsad Falls diri sa Guimaras. Ang easy man lang niya ang iya nga kwan nga trail. Do mga it takes 15 minutes to trek. Katahom gid ya, Vera, no doubt nga ginabalik-balikan mo gid ang ina nga mga busay. Let's talk about mountains. We know bukid is life sa mga pareho mga explorers. First is Mount Canlaon.
Na-amaze gid ko sa iya ma'am because do dara ko na feel ang kanamion sing trail every hour galain-lain ang trail. Tapos sa babaw may sea of clouds. Second is Mount Majaas, the highest here sa Panay. Doon na ko sa trail ma'am kay it takes 3 days get to trek tapos ang bonsai forest nga do ara alang sa world of Avatar. Ang third is Napulak. Si Mount Napulak ang ika-third ko kay siya ang mother mountain ko. Tapos 10 times ko na sa Ginsaka. By doing these things, Vera, nagakabatsyag ka man sang kakapoy. Obviously, naga-enjoy ka gidya. Makapoy man siya ma'am actually, pero ang kapoy, given na as a traveler ka. Pero kay ako nag-enjoy gid ko sa pag-explore ko. Ang kakapoy, do gadula namang kisa, lalo na kung ara ko sa bukid. Bali, kadula gid ya mamantanan nga kakapoy. Bali, ka satisfying gid ya kag knowing nga di ka makapati nga ara ka na da sa bukid nga na. Ano pang goals mo, Vera? Mga gusto mo palabuton ng mga lugar soon? Gusto ko man maubos saka ang mga sikat di sa Pilipinas, especially ang top 10 highest diri nga mga bukid sa Philippines. Thank you, Gid, sa pagupod sa amon nga mag-explore sa bunga aga, Vera. Good luck and enjoy mo pa, Gid, ang next journey mo pa. Thank you man Ma'am Kate and especially to GMA Regional TV Early Edition sa opportunity nga ni. God bless and halong. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.